Action Radio Philippines Standard Time, las 5:11. Ining nga oras, ginadul- Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 5:12. Mayag nga hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Mayag nga hapon, Tabok, Sanggadagatan, Isla Sang Panay, Probinsya Sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part Sang Palawan, Masbate, liwat kamonamon nga ginaabi-abi. Welcome diri sa inyo para tuntunan, tagsa kahapon, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Oy, pizza 16 na kita ha? 70 days before Christmas Day, 77 days before New Year's Day. San o lang ang bulan sang Oktubre, do gina punos lang ang numero sa kalendaryo. Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation sa kinandan. Liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team, aton sini mga patrol unit reporters. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga balita. Mga balita nga inyo babasahan sa pamantalaan lokal. Una, pabatiam diri sa inyo para tuntunan. Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Updan kita karon nga hapon sa Biyernes nato sini nga pagpangagad sa aton nga mga technical partners sa Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Upod na sa aton diri nga IT expert, Sir Elray Dotilios. Dito sa transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Pinyalan. Sa kinandan ang inyo sinalagad, tagsa ka Biyernes, talos lang kita diri sa programa Action Report After Edition, Biyernes nga presentation sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinueya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdin ninyo ako sa Rabilin. 46 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan. Sa gihapon hibi ang atong sinikalangitan. Galom aton makita. Paglapta-lapta sang ulan, aton mabatsagan kag makitaan. Kada hapon kung kaysa daw hindi gid malikawan, although nga si Bagyo Ophil, I understand na nagwa na sa Philippine Area of Responsibility, pero ining hangin habagat, amat-amat man nga nagadula, amuni ang nagahatag sa pagulan-ulan, especially diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Extra lang gid nga paghalong ha. Madanlog ang atong dalanon, hindi nato mapaktan kung kaysa nagasaka ang tubi sa aton nga mga suba. Basta gani malain ang panahon,
automatic alerto 24 oras. Ano ang mga balita kabantayan niya dugay-dugay report gikan sa ato sining nga mga patrolyo net reporters sa Kapitolyo Provincial kon Biyernes. Dalon ang balita ni Action Eden Aboso. Syudad Santa Talisay nagtaas na ang recovery rate kon COVID-19 ang paghahambalan. Balita gikan sa New Government Center kon Biyernes dalon ang report ni Action Artay Hopon mga LGU sang 5th District sa probinsya sang Negros Occidental nakigbahin sa meeting sang Emergency Operations Center diri sa syudad sang Bacolod karon nga adlaw. Di ba noon ta kung ano mga concern sang aton nga mga LGU diri sa Bacolod. Sa piya kabahin karon gilamang hapon ginkakas na ginlift na ang lockdown sa tatlo ka mga dalagko nga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Central Market, Libertad South Public Market, kag Burgos North Public Market. Ginlift na, ginkakas na ang lockdown. Kon Domingo, Botsilingon, abri na sila. Agod magserbisyo sang ila produkto. Pasalamat kita nga bisan paano nagnubo-nubo ang dalagan sang aton nga record kon COVID-19 ang paghambalan sa syudad sang Bacolod. Hopefully sa tapos bulan may mga panibag-o pagid nga mga adjustment nga magahalog-halog gamay, especially ang mga negosyante naton sa Bacolod. Kadamo na gid ang nagasahatag sa ila sini nga suggestion sa aton nga mga city officials sa Bacolod. Takontani kakason na lang kuno ang liquor ban. Total may ara man ta curfew. May mga suggestion gani nga dapat ang curfew kung pwede lang mapasaka-saka pagid. Imbes ang alas 10, himuon alas 12 abi. Pagkatapos i-lift na lang ang liquor ban. Suggestion ina sang mga magagmay naton nga mga negosyante nga hopefully makalabot man sa igtalupangod sang aton nga city government. Bisan paano nakagulugin hawa na ang negosyo sa syudad sang Bacolod, apisar nga ti hindi naton malikawan kung kaisa may mga pasaway pagyapon. Pero ang tanan daw na idokar na gidman sang mga simple nga health protocol. Social distancing, pagsoksong sang face shield, face mask, ang paghugas sang kamot gamit ang alkohol. Halos ang Bacolinos daw na idokar na gidman. I-maintain ta lang ina para nga hindi na ta madugangan pa sang biktima ka COVID-19. Kung pawalaan ta malang inigihapon, kita manggigapon ang magasakripisyo. So amo na nga dapat sundon ta lang ano man ang ginapatuman sang nasyonal, be it lokal, inatanan para sa aton kaayuhan. Kita mo may mga sinihan na sa Luzon, maging buksan. Amat-amat na ni, amat-amat lang. Hindi mo man yung magulpi. Kadako gisang epekto sang COVID-19 kon ekonomiya ang paghahambalan. That's why nga sa subong pa lang ginaamat-amat na sang aton gobyerno mabalik ini ang aton nga mga makabig naton tourism hotspots
Amat-amat naman nga ginbuksan. Ang importante, sundon talang ang ginatawag nga minimum health protocol. Pati mga hotel naton subong sa Luzon, amat-amat naman nga ginbuksan. Ang importante, i-guide lang ang aton nga mga kauturan. Alin sa hotel nga ginbuksan, gabato na customer, pakadto sa sinihan, amat-amat naman nga ginbuksan, hopefully magatayo yun ini. Ito halos na misgid sa aton nga mga pumuluyo. Ang ini nga mga sahi sang mga tradisyon lang nga ginasunod kung kaisa. Kadto ka sa hotel, siyempre tulog-tulog ka da, pod pamilya mo, bulubanding ka mo dira, sa sinihan, amo man na, o pod mo mga barkada mo, pamilya mo, tanaw ka mo sini, na miss initanan. Ginatawag nga mauling, slim lang nga bisar pigado, wag ako makasulod ka sa malls, gusto daw tikalon ka man bro. Buti hanggang tulog ka lang. Tunabla. So, opdan tayo ni tanan. Sa pagpangamuyo, opdan tayo ni tanan sa ginatawag nga disiplina. Para nga mangin mauswag, kag mapalayo na kita sining virus na COVID-19. Ang mga balita sa nasyonal, non-essential outbound travel sa mga Pinoy, ginatugta na. Tama, matamat lang ni. Sales kag marketing events, gintugutan na sa National Interagency Task Force. Ano mga mayong balita, no? Pabulang ginatugta na sa ginatawag nga MGCQ area. Apang final nga desisyon nakadepende sa aton LGU. Tutuod lang, damo man ta mga liamador Russell L. Ray, kanawad-an man sang bugas-bugas. Lalo ka naman sa mga liamador ya, kung may ara derby kag bulang, da makagulugin hawas la. Sabi na git ang mga mahilig sa bulang-bulang eh. Kaya hindi dumayo na nga balita para sa inyo. Kaya iti sa idalom sang MGCQ, tugta na ang pabulang, pero ara gyapon sa LGU naton ang final decision. Kaya medyo nakayuhob na niyang mga liamador ta, ang mga palabulang. Senate Committee on Agriculture ginaprobahan ang joint resolution nga tuyo maghatag sang direct cash aid sa mga mangunguma. Pinalamang ini sa mga balita sa nasyonal. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Check tanay si Action Jan Diaz. Sa paglibot-libot niya karon nga hapon, Biyernes edisyon. Kamustahon tanda na noon? Damo pa sa lakyan pribado? Damo pa sa lakyan di pasahero? Damo pasahero guro stranded. So mungkin daw hibi ang kalibutan. Sige pa ang tulo-tulo ya dyan. Sang ulan. Ibaloon tang sitwasyon sa Metro Bacolod sa report live sa patrol. Reaksyon John Diaz. John, may hapon. Eto ako, basang-basa sa ulan. Pero tenga ulan. Bala ko no, sumapang uya ko, sumapang bayalimadon ko no, manuya sa suniri ko. Doon na uya sa imo, wow. Oh, yes ako. Naman ko hindi ka mag-uya, basta hindi kantang pagambalaan. Oh. Bisa libagon, basta hindi na ito mabasulan. Basta libagon, opdan mo lang. Hindi na pagmunuha. Hindi na mamunuhon. Oh, opdi lang sang yuhom. Oo. Kaya inalim na kumunuhon mo kag mabagyo kung disgas siya. Mga naman ang sunod ng hapon sa Todoran nga mga ka-aksyon. Ari kami sa may circumference road. Hekin check namon dari along circumference road basta mo galing maulano ng panahon. Kung kamusta ang sitwasyon, sa ring hapon mapertikramo sa masalakyan. Biyernes sabi basta kini Biyernes, galing tigpauli, blasang
mga pumulyo ko nabi sa mga nagatrabaho diri sa Bacolod, Oo. padulong sa Guapi sa Metro Bacolod Action, Eric, no? Particular ang bukabugado ang traffic rather diri sa area mismo sa Circumference Road from Bangka Home site la palusot sa Fortune Town mga kaakson, even diri sa may Burgos Circumference Road karon nga po na moderate heavy to heavy ang traffic situation. Dugangan pag nabikit maulano ng panahon, Oo. siliman nga mga takna nagatulad na ritipa sa Gyapon, madudanlog ng dalanon, damo kita na sarande, damo ginaskin pili nga mag pula-ulawan na yung ulan at sila magbiyahe. Bersuntun nga ang volume sa mga salakyan tumanggit kinamo mga kaakson sa lima nga hapon. Ang isa na itong direct observasyon, paglabot mo na abi direct sa may area balasang ng Pinamonte pa nagsakop sa Gapon Circumference Road, may isa din ka lugar nga kinamo sa mga salakyan yung nagapark sa kilid sang dalan. Siguro abis sa mga motorista pero ilang nga hinay lang ang pagbiyahe agod nga hindi plus lang makabunggo kami araman kita nakitaan nga mga panel van for example abi Okay. nagpamutang silang early warning device pero Aha. hindi pala hindi pala niyon ang color nga layo palang kitao na Aha. or hindi divisible layo palang sinerek kapit ang distansya sa early warning device tinatagsa ka mga salakyan. According nga kay Police Captain Brito Mariano, ang tagpamuno sa Negros Occidental Provincial Highway Patrol Group nga dapat kung distansya sa mga early warning device kung na himahimo mga 10 to 20 meters away sa salakyan mismo para at least makapreparar ang mga salakyan nga padulong sa imo man nga sa ginakamta mismo sa nagapark o kung abiriya abing nga salakyan. No. Ako na isa ka mga panugdo nato especially kung malapadapan ng dalanon kag ang pagdamaneho sa mga salakyan medyo madasig-dasig. Kaya basta expectar naman na yan nga kung napan ang dala National Highway kaysa kisaguro do hindi ginman guro or rather mabang sabi nga do kalawaan ko rin taon nga medyo doon nga hininay kaya sa pagpadragan. Guro ko dagan mga insaktuan lang. Pero mga cases kaya nga dasig-dasig na pagpadragan sa kalabanan ng mga salakyan. Like there is a conference road, ang gamital sa ringapon, makabitri moderate to heavy pan ang traffic situation. Ang patrol paglawin naton sa may dalan Araneta sa tubang bala sa Quezon City, Okay. sa mismo sa may magsaysay Araneta, may traffic enforcer naging pamta nga Bacolod Traffic Authority Office sa dalom sang flyover. Aha. Kaya actually, dira nga daan yung lugar, wala na tayo sang traffic light. Before may ara sa mga flyover. Aha. So muli galing, kinatabunan na sa flyover, ang traffic light, hindi na makitaan, kinanganong gito presensya sa traffic enforcer, agad ka mamitinar ang sistema kung dalagan sang trapiko ang tagamalan sa mga mismo nga lugar. Bumper to bumper ang traffic situation gikan diri sa may downtown area kagang direksyon padulong dito sa may Golden Field. Kung mo kinobragid ka traffic enforcer, mas kila pa kamayo niya nga malikuhan na ang Golden Field nga area dala na rin neta sa Gyapon before yating nga panugutan nga makatabok man sa intersection point sang dala na magsaysay na rin neta ang mga salakyan nga gikan sa may downtown area para at least hindi dito mag-congest sa mga salakyan. In the same way, di mas daw ginagaan no nga maubos-ubos ang salakyan gikan sa Golden Field naman ang direksyon pasulod sa downtown area mga kaaksyon. Impormasyon sa totalan ng mga kaaksyon sa Gyapon na kapabilin at wala pa man nabuksan ang taytay dira sa may Lacson extension. Rason kun nga ang kalabanan ng mga salakyan from Lacson area magsaysay Lacson. Dili ka mo man ko mga kaaksyon sa may magsaysay Araneta kung nga kinalanon dira sa presensya ng traffic enforcer mga kaaksyon. Kaya isa na siling na ang Lacson extension malabyan pero taytay wala pa nakabukas so hindi ka magkatabok patulong alihis wala pa nabuksan ng taytay mga kaaksyon. So paano na ang pinakaling sitwasyon sa palibot sa Gyapon na kapabilin magulugal umon ang aton nga paniyempos sa palibot sang syudad sa aton tarang mga kaaksyon magpreparar sa proteksyon sa kalawasan payong, kalo, kapot, jacket kag iban pagod malikawan basa sang ulan kag magmasakit siniman nga panahon mga kaaksyon. Kini nga dalagan sa trapiko ang sa Gyapon bugos man ginadulong sa inyo. Naglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat John, live report sa Patrol 2, sitwasyon sa Metro Bacolod.
Damo-damo pa mga salakyan nga nagbiyahe specialmente sa north kag south direction, mga darag ko naton nga mga bus. Hindi nga agaw naman pauli ang aton nga mga kauturan sa ilatag sa ka mga banwa kag syudad sa diin sila naga-istar. Balikan na karon si Action John for more report. May hapon nila kang may napamonitor sa kay Rijay Javier da monitor gid siya wa. Si Baby Tantan kag si Inday Scarlett da monitor wa upod kay Toto Jonathan Bea. Salamat gid. Salamat gid sa inyo sa nga pag-upod kada hapon diri sa inyo para tuntunan. Magabalik ang inyo sa nga para tuntunan action report afternoon edition. When we come back, report na gikan sa aton sining nga mga patrolyo na tripuners pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod kag Negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginagang piligan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ang mga kahintangan Responsable na pagbalita Kagaya na ipalag na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Action Radio, bakulog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag Negros anon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Balik din sa itong pagpangalakad Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. This time, i-check na mga report na gikan sa atong siring nga mga patrolyo na reporters. By the way, happy first anniversary sa barangay Panokoy Fish Landing Station. Dira sa may aning first anniversary subong adlaw Oktobre 16. So nagapangimbitar gid si Kagawad Carlos Boboy Caballo.
isa ka simple lang nga pulo panyapon dira sa barangay Panukoy Fish Landing Station. Congratulations. Kasi kung may tsansa kag may iguwat ako mas makaswing man tada, no? Sa imbitasyon ni Kagawad Carlos Boboy Cabal. Sige, i-check na naman report na gikan sa ato siling nga mga patrolyo ni Tipor Nacional na report gikan sa Kapitolyo Provincial, Siyudad sa Talisay, nagtaas na ang recovery rate sang COVID-19. Yari sa aksyon natin na boss, line number 2, aksyon natin may hapon, please come in. Action na Eric, naglamot na sa 87.4% ang recovery rate sa siyudad San Talisay, kundiin mas mataas pa sa provincial, regional kag national recovery rate nga Kwansa? isa Okay. ini sa rason kung nagpasalamat si Mayor Neil Lizares sa mga frontliners sa ila sinisakripisyo kag serbisyo nga ginhatag sa Talisay noon agon mapaganahagan na ang kaso sa COVID-19 sa syudad, mga kung madumduman nagtap ining syudad sa Talisay sa may pinakadamo nga kaso sa COVID-19 diri sa Negros Occidental. Sa Facebook page sa LGU sining nga bulan sa Oktubre, 55 na ginlamang ang tibong nga kaso sa COVID-19 nga na-record sa ilang nasyonal. Takta, disupukan sa alkalde ang strict may kadamong aktibo nga kaso kaangay sa Zone 12A. Istikto man nga ginapatupan ni Lizares ang no home isolation policy. Agad na mapalihagan ng local transmission sa syudad kag mas magsaka pa ang recovery rate ng Talisay. Ano sa Talisay noon? Ang minimum health standards. Balita Dikman sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Aksyon na boss. Report gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43. Hoy si Madam Cassie Song. Maragid ka monitor sa ato, no? Si Madam Cassie Song. Ayon ni Toto Errol Aliangan. Sa Luanta report gikan sa New Government Center, mga LGO sa 5th District sa probinsya sa Negros Occidental nakigbahin sa meeting sa Emergency Operations Center sa siyudad sa Bacolod karon nga adlaw. Ari sa aksyon ay tahupon sa sining ka detalye ba doon ta kung anong mga suggestion, comments ang aton nga mga LGO sa ilang pagbuilog, pag-upod sining meeting sang Emergency Operations Center diri sa masyudad sang Bacolod. Yari sa line number 3 sa Action Art ay hupon sa detalye sa sining report. Action Art may hapon, please come in. Bangod sa handom aksyon Eric sa mga naglain-lain ni LGO diri sa probinsya sa Negros Occidental nga i-replicate upon sundon ba ang ginahimo karon sa city nga pagpatigayon sang aksyon kag mga ginahimo tikang no batok sa COVID-19 sining adlaw isa naman ka or mga LGU naman alin sa 5th district sa probinsya ang nagpadulong dira iya sa bangin sang government center especially sa EOC meeting balakson na Eric nangaten. Agod nga obserbahan no kung anong ginahimo sa EOC. Now siling ni city administrator at the same time executive director sa EOC. Sila nga isa ini sa mga ginahimo karon sa naglain-lain nga mga LTOs. Agod man nga kung ang ano ang mangin applicable sa ila, pwede nila masulod action Eric. Hindi lang actually ang 5th district na nakakato dira. Kundi may ara na sang mga nauna no, nga mga LGU na nga nag-observe man o kung nag-attend even ang iban nga nagaling pa sa panay nga bisan online ang iban sige ang pamangkot o kung naga-ibalo sa mga program kag ginahimo nga action sa city. Yari ang parayag ni City Administrator Emang.
subong ang mga local government units diri sa Negros, nag-benchmarking sila, nag-observe sila sa aton EOT operation. Kaya ang purpose nga, of course, i-replicate ini sa ilaman ng mga banwa-banwa ng mga syudad. So for example, subong nga adlaw, ari di ang 5th District, ang Himamaylan, amang tanan ng mga LGUs na ara sa 5th District, ari di subong nag-observe. Amo na, Akson, Eric, no? So magluwas sini ang may mga Department of Tourism man kay meeting ay halos karadlaw ay untat. Ang tinutuyo naman niya sa meeting sa taga Department of Tourism among i-discuss no ang natalan na posible nga pagbukas na sa mga tourist destination diri sa Bacolod agud makabulik man sa pagbangon sa ekonomiya nga mugit ang direkta napektuhan sang pandemic. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay. Hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid, Action Art. I hope on report gikan sa New Government Center. Muna siling ko amat-amat lang na. Hindi mo man na magulpi mo. Importante sa siling ko na sundon talang ang health protocol. Kita managyapon ang mga problema kung hindi ta pagsundon. Pag kung may mga kaso gihapon sang COVID-19 nga pagtaas, no? Kita mong mga bulangan, mata-mata brihan, ang mga kwan nga mga daragko nga mga mall gani Karana, napasugtarin ka niya nga pagpursue na sa negosyo nila. Good man, grabe kitang kwan. Grabe kitang efekto sa COVID-19 sa ekonomiya sa Pilipinas. Minilyon ka mga umuluyo na to sa bilog ng Pilipinas ang nadulaan sa obra. Tungod sa ning pandemic ni. Mga remedyo general nga sulusarbar man nilang ila sila nga pagkaon. 3 ka beses sa kadlaw, gusto ito mapurnada pa. Tungod sa mga ginapatuman kung kaisa nga health protocol. Hindi ko ito mahimos na. Tamo na nga kita magsunod na gid. Parang ang aton giho, wala hindi man limitado. Hindi kung mapaydalom ang isa ka lugar sa katawag nga ECQ. GCQ, Pilipinot kitang kwan, pag-iyo sang tao. Kamo na nga sundon tagid ang mga pataka. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Mabalik kita, more action. Gikan sa ato sini nga mga patrol unit reporters, pagkatapos lang sa ato sini importante, dugang pa nga mga pahibalo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT.
Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ato mapalagad sa Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. May hapon nila sa pamilya ko sa Purokimaya, Banga Series. Nanay Aida, Nanay Minda, Rodina Macmac, Sib, kag mga friends ko. Nagapamati, nagalantaw sila subong. Alin kay Leres, Teya ang panamyaw. Kay Ibonibot Sir dira sa Germany, mayong hapon da. May hapon man dira kay Madam Susan Saldoa sa Rosario Heights. Natamyaw kagid ni Nonoy Manggubal. Check na si Aksyon na John Diaz. Saya silin natipon man nga mga aksyon balita. Aksyon John, may hapon, please come back. Action na rin, wala agad na pungga ni Nonoy ang nga Manoy.
Oy. matapos nga ginhimuslan na ginpatay pa ay Uy. sa kaanom katuig nga bata nga babae Sus. sa area sang police station number 4. Ining bata actionary kang biktima, anom katuig pa lamang nga nasapuan sa isa ka kanal o concrete abi nga Makati, sa area sa barangay Estefania, priman sa sunod sa Bacolod. Nagahapa puno sang lutak ang itsura kag wala na sa kabuhi sa nasapuan ini sa nga mismo nga mga himata. So diri kay Bacolod City Police Office, Women's and Children Protection Desk at the DCPO WCPD Head, Police Lieutenant Arlene Torrendon, ang biktima ang kagabi nakitaan pa nga upod sa isa na 24 anyos nga lalaki sa isa biktima birthday party sa ilang lugar. Alas 7 ang gabi nadula actionary kining bata kaging pangita na sang iya naman nga ginikanan sa iya nga himata-abi. So karoon yung ipapangitay actionary naglabot na alas 10 ang gabi, 3 na oras sila nga nagpangitay, nasa puwan na lamang nila ini sa isang creek dra malapit sa bakanteng nga lote, ining ilaman mismo nga himata. Daling titi ang masubo, wala na siyang kabuhi aksyon na Erika. Ang ina din nga tubod na suspetsado, ini isa ka 24 anyos nga lalaki nga lang man residente man mismo sang lugar, kag ginakabi pa ni amay-amay ang tiyo sang biktima aksyon na Erika. So nadiri kay Ma'am Torrendon, ining suspetsado nga gitudlo responsable sa krimen nagupod ni sa mga pulis, wala man tulong nga nagsungka, nagupod lang kay kinulbaan kay base ko na may muon sa iya sang pamilya para siring biktima. Dapat lang to hindi rin kakulbaan mo nga ang natabos bata na imus na naging patay pa. Kaya nag-upod ni actually sa mga kapulisan, pero according kay Ma'am Torrendon, hindi ni makabig nga pagsungka, no? Kaya iniya nagresulta lamang sa follow-up operation kay investigasyon nga ginayon sa mga kapulisan. Patay ang bata pero hindi pa makompirmar gid sa kapulisan kung hindi bala ang ginhimuslan kay wala pa makagwa ang resulta sa autopsy examination nga ginpatigayon sa bangkay isa ring anong katuig nga bata nga babae. Balikan sa action dyan, Diaz. Kung mo dyan ang ining biktima, ginpaidalom na sa post-mortem, no? Para ma-determine kung may ara gid man sexual abuse nga natabo sa bata. Kakunano gid man ang cause action dyan sa kamatang sa bata, kung ginlampusan, kung ginkuga, o kung ginbuno, no? Kaya tidra tama hibaluan sa resulta sa post-mortem action dyan? Yes, exactly. Wala pa may baluan ang resulta ng post-mortem autopsy examination. Naging patigayon sa mga otoridad sa ninyong bangkaya bisang anong katigamata nga babae action na Eric. Kung mo nadula ni sa dyan ka sang Webes pa, sang gabi? Yes, 7 p.m. man kagabi. Kagabi man sa nakitaan mga alas 10. Mismo kagabi na nakitaan man siya? Yes, nakita man sa diyan. Okay. So ano ni ang kwan? Ano yung, paano na-identify ang tiyo in suspect? Hindi tiyo ang suspect actionary ka. Oo. Bali, ang iling suspetsado, ginakabig niya nga may-amay ang tiyo sa ang biktima. Ginakabi nga tatay-tatay ang tiyo sang biktima, gali? Sa tiyo sa ang biktima. Okay. Anong trabaho sila sa suspect dyan? Wala mo ko ng trabaho, dahil naman sa lugar, galing kisang ginkomiter ining krimen, hubog. Kaya mga kumabahal, ugto, adlaw pa lang ko niya sa Webes, at tamagabi, sige na ininom niya, ara git sa influensya, ang nakaulubog na ilimnon, ati ang iya di nga depensa ganin na imo yung krimen, kaya tisado sa kahubog la, no? Kuna mo dyan may pag-ako sa suspect. May pag-ako sa mga isang suspect actually. Na-interview man natin diri sa Radyo Bacolod ng suspetsado. Okay. And pa nga ginako yang krimen nga paggimulos kag pagpatay sining bata, no? Tiga pa nga isa sa nga pasaylo sa pamilya kag ipahigit anda man sa nga tumangon ang kaso nga ipasaka batok sa iya. So anong pinaka-lead dyan? Anong pinaka-lead nga nga siya ang na link sa kaso ni? May mga nag-surface ng mga saksi, ng mga witnesses, sa nga mo sila nga gabi, nga antis madula ining biktima, nakitaan ng pinakaulihan ng upo, damo ng 24 anyos na suspetsado. Ikadwa nga natabuak sa rekte mismo ang mga himata, gina siya ang main nga primary gid nga ginkadtuan kag ginpamangkot, kundi ining anong kabigamata nga babae, kay isang tiyempo,
nga ilan ay baluan nga nadula ang biktima, nadula man ining 24 anyos nga suspetsado aksyon Eric. So ang ulihin na lang nga tayo yun bilang pagpangita dito kag ila nakitaan sa ila balay ining suspetsado gin kadtuan nila gin pamangkot una kundi nang ilang mata di nagpamalibad o kurabi o nagpalayag ining suspetsado. No plasa may ibalo may kangkanan sa kaimtangan sining ilang nga himata sa ulihin na lang actually ka nagupod dili sa mga kapulisan kag siguro kay na masan why guro katulog no nabugtawan siya ginimo Jan? sa Radyo Bacolod ginako iya nga sa may kailaptanan sa krimen action direct. Diyan dahil kita time check lang ko action dyan, standby. 6 p.m. na. Secretary, itong pamatihan ng kabayan sa pagpayag. Portion lang dyan. Dyan, portion lang sa payag ni Lieutenant Torrendon. Yes, portion na mga action direct. Pero as reported, no, alleged ka man lang na siya, pero kinabalitin pa ang tanan ng mga reports, although may mga information na nalabaton, nakandak pa na ang autopsy examination para ma-establish na doon ang sexual abuse na nasapo. Actually, kakabahin sa konfirmasyon kag pagpayag ni Police Lieutenant Arlene Torrendon may angot sining kaso nga pagpatay kag ginagapagimulos sining anong kung bata nga babae. Paano niya ginimuslan? Bantayan karon sa pinaka-Ministry Public Affairs Program sa Action Radyo Bacolod ang atong interview sa suspetsado kag ang atong mag-interview sa Iloy sang biktima action nga nagapangayo sa bulig bangod sa kapigaduhon subong kag hindi mabaton ang natabo sa iyaman nga anong katoy nga bata nga babae. Balita gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa Action sa Bacolod Action Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Bayaran gini sa 24 anyos nga suspect ang ginimo yung krimen sa bata ni. Anong katuyig? Ginasuspetsuhan nga basi himuslan niya. Worse, kagin pataya pa. Ultimang klase tao, no? Muna nga mga tao, hindi man ta Diyos ka mag-ukom sa parehas na po kung muna nga sayas ang gali do, naging man dapat magdugay sa kalibutan, ha? Ang detalye sinadugang information pagpangalagad sa Action Firing Line with Action Brian Morde. Wala ko panahon sa ato sa patunturan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes kay presentation bagat ako pinitipularyo, balik ini buwas, same time, same station. Upo diri sa aton mga patrol unit reporters in action, nagpalagad karon nga hapon Action Ay Tayupon, Action John Diaz, Action Edina Boso. Sa technical partner studio ay broadcast engineer Nelmar Madera with IT expert Action, Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Sunod sang Bago, Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa ngalan sa inyo nga regular ang korman sa sininga palatuntunan Aksyon Marlon Hinavaya, talos na ako dito Florio, pero kita karon Action Night Patrol, last 10 to balas 11. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagasiling salamat gid sa inyo pamamati. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Para sa Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon